The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day, welcome diri sa ating program More Power at Your Service. As always, ini si Joy Fantilaga at your service. Diri kita subong sa control center sang More Power, amo ni ang pinakabag-o nga facility sang More Power diri sa Diversion Road. And makita ninyo sa likod ko, ari kita diri sa ang likod ko no, ang aton nga main control room kung sa diin diri naka-duty ang aton nga system operation, and sa other side ang aton nga 24/7 helpline. Sila ni ang naga-receive sa inyo nga mga calls, chats, text messages nga ginapalabot sa aton if may ara kamo concerns and troubles nga luyag ipalabot para nga ma-address kag marespondihan sang More Power. And subong nga episode sa aton sini nga mga nga pagpangalagad, mangin kaupod naton ang head no sang aton nga ang customer care, at the same time siya ang naga oversee no sang aton nga helpline operation diri sa control center. We have Miss Maricon Garrido. Miss Con, good day sa imo kag welcome diri sa aton nga program. Yes, good day Miss Joy, and thank you for having me here sa imong Yes. program. Good day man sa aton mga customers kag of course avid followers sang aton nga program. Yes. So, as I mentioned earlier, so ang helpline naton, subong no, nga episode naton, we will discuss kung anong mga channels nga pwede ninyo i-contact kita para maka-respond kamo. Although nga ti 5 years na kita, no, going to 5 years ng ating operation. But sa mga customers naton nga naga-watch, kagapamati sa aton sa mga program, sa mga wala pa kahibalo, no, siguro time na ni nga makapamati ka maayo kag of course we will also discuss paano bala naton gina-dispatch ang trouble calls, no, paano ang level of prioritization nga pag-dispatch naton sa response team naton sa mga concerns nga ma-receive naton. First diri kita sa first encounter no sa customer naton, paano ka mo mag-contact? Take it away, Miss Con. Yes, Miss Joy, no, para sa information sang aton customers, currently may kita 4 ka channels kung sa diin pwede ka mo makapalabot Yes. sa inyong concern sa aton diri sa More Power. So we have our 24/7 nga hotline. We also have our official email address. And then we also have our social media page, and we have our pinaka-latest naton ang aton nga mobile application, ang More Power app. Okay. So sa sina nga channels pwede gid kamo maka-contact, maka-send sa inyong concern sa amon for our assistance. Yes. Sa aton nga hotline number, so we have telephone number ang 330-6673. So trunk line na siya, bisan pa nga magdululungan ka mo tawag kung may ara pa nga gina-entertain ang aton nga associate no nga call, naka-standby lang ni Yes. siya, and then once nga done na
masulod dayon ang inyong call, no? So, aside from that, from our trunk line number ang telephone, we also have our cell phone number, Miss Yes. Con, no? So, that's 0919. The 0919-07-20-626. Yes. Ang aton nga email address, ang customer care Yes, at more power. for the email address, that's customercare@morepower.ph. Yes. And of course, ang aton nga Facebook, ang More Power. No? Yes. Sa una, More Power Iloilo, so gin-rename ni siya naton to More Power. Kag ang pinaka-latest amo ni siyang aton nga mobile application ang More Power app. So sa mga wala pa dira naka-download, by the way, no, kung ano naman lang naman ang opportunity nga i-encourage ka mo nga mag-download sa aton nga More Power app. Kadto lang kamo sa inyo nga Google Play, search for More Power app, and then download, and then kung may magpamangkot dira kon paano nyo nabalaan ang ining mobile application. Of course, kung din ka mo galantaw Social sa media. social media, pero kung ara ka mo sa barangay, of course, barangay caravan, and may ara man nga kung through key account naton, key account. But since nga nagalantaw ka mo sa Facebook, of course, social media. That's for our KPI. Kidding aside. Okay, sige. Going back, Miss Con, so, once nga maka-receive kita sa troubles, anong ginahimo naton? Ano ang mga basic information nga ginapangayo sa aton nga associate? In addition galito sa channels nga na-mention ko na, we also have, I just would like to mention nga may ara man kita walk-in Yeah. nga channel kung sa diin ara na siya na-locate sa aton nga customer service office sa Hotel Del Rio. Yes. But for the going back for the rest of the channels nga nahambal ko, mobile app, social media, email, and the 24/7 hotline, gina-cater ina sila diri naton sa aton control center. So may ara kita separate nga room for the 24/7 helpline ni More Power. Okay. So sa imo question, Miss Joy, no, for the basic information nga gina-require namon kay customer kung mag-call or mag-contact sila sa aton. So simple lang man, Miss Joy, no, and available lang man ni siya nga mga data sa ilaman. So ginapangayoan ta sila account details, contact information, contact number for example. And kung example, kung trouble call ni siya, as much as possible, ginapangayoan ta sila landmark para nga masapos naman sa aton nga response team ang pag-locate sa iya. Yeah. But since nga may ara na kita subong nga quantum GIS or QGIS nga kumbaga napanglatag na dira ang aton nga ang mga facilities bala sa inyo More Power, kung ba notice ninyo may ara kita sa mga poste nga may mga numbers. So ang pinaka basic para Yes. dasig pagid kung wala na kamo time mag-type dira, no, sang landmark nyo, Pole number. Memorize nyo lang ang nearest sa pole number nga ara sa inyong house, or ang pinakahapos pagid, Miss Con, ang account number or meter number Or nila. meter number. But so of any of the three, Miss Yes. Joy, no, account number, meter number, pole number, pinakanami pagid, because as you mentioned, we are at QGIS. So kung ma-provide niya sa amon ang inyong nga pole number, ma-type lang da Yes. kami sa system nga na, and then we will be able to zoom in kung sa diin mismo ang location ninyo. Yes. So we could, mas dasig ang pag-assist naton, Yes. kay matutulan naton Yes. siya dayon. But gapa nga yung helpline natin, Miss Con, sa contact number, kay may mga best kung kaisa nga ang contact number nga naka-record sa system Hindi na siya naton. updated. Hindi na siya updated. That's why nga aside from that na mention nga mga contacts, no, my information, gapangayo kita contact number para nga matawagan kung ara ng aton yung response team. That's why man ko onto na lang yung opportunity, Yes, Miss Con, nga mag-update sila sa ilang information, no? So, yes, pwede gid ka mo ka-message sa aton nga Facebook, or pwede man katawag sa phone naton, no? Or pwede man sa email, and pwede pa gid sa More Power app Yes. naton nga mobile application. So you can update your contact information there para nga at least updated na ang ari diri sa aton system, and kung may concern or may trouble calls ka mo, so pwede gidayon ka mo namon Yes. makontak man to Yes. verify. That's correct. And may mga advisories si More Power, dasig na sila nga ma-respondan. Okay, so going back, kay daw nagalap na ato Yes. kay kumbaga madamo kita sa mga importante nga gusto nga ipalabas sa atong customer. But going back no sa pagresponde, once nga ma-receive yun ang calls, at as mentioned, ang mga basic information nga kinahanglan nga i-provide sa customer upon contacting us, no, after
after sina, anong ginahimo sa aton helpline? Okay, so once nga ma-receive naton ang concern or kung ano man reklamo ni customer, no? So sa helpline nga level, gina-verify namo na siya ang inyong concern. So for example, kung billing ano lang man ang concern, no? Simple lang man, for example, mga ilang kamo copies ang inyong bill. So within our level, gina-check na lang naman sa system and immediately maka-respond or maka-provide kami sa inyong gina-request sa amon. Pero kung ang concern is like for example brownout sa amoning area, whether single house no light na siya or whole block no light, so what we do is we create a ticket. So pagbato namon sa inyo concern, ga-create kami ticket and then mahaboy na siya sa dashboard kag makita na siya sa aton nga systems operation diri. Yeah. We will discuss later on sa aton nga next nga resource person what is single house no light, what is whole block no light, kag ang level of prioritization. So once nga ma-create na ang ilang nga ticket number, what's next, Ms. Con? Once nga ma-create ang ticket number, so as I mentioned, masulod na siya sa dashboard ni SO. So once ara siya sa dashboard ni SO, maka-dispatch na ina sila sang ila team man sa field to resolve sang inyong issue kung brownout man na siya or whatever nga technical related nga issue nga may ara kita. And then once nga napakatuan na ni SO, no, ara na sa site ang team and kag na-resolve na fix na ang issue, na fix na ang trouble. So ginatawagan naton na siya balik ang aton customer to confirm nga ma'am sir, okay na bala ang inyo concern, nasigahan na bala ka mo. And once nga nag-confirm si customer sa aton nga ay sige nagsiga na kami, hindi na brownout sa amon. So we go back to the ticket and we close the ticket. So amo na siya ang role no sang helpline. So ang aton nga operation same with SO nga 24/7 man because nga ang brownout yung trouble calls hindi naton mapakta no bisan sa kaagahon, bisan sa kung ano oras, at least may ara kita yang nga naka-duty nga team, Ms. Con. Yes, so ang aton nga operations diri sa helpline is 24/7. Currently may ara kita tatlo ka shift. So we have may morning shift, may second shift, and then may ara kita shift until the midnight, until midnight and even the following day. So go-overlap ini siya nga mga shifts and per shift naton may ara kita 3 to 5 personnel on duty nga maano gid ma-cater gid ya sang inyo nga concern 24/7 gid na siya. And in case of inclement weather like subong, of course gina-increase na naton ang aton nga number of helpline associates no. Kay ti amo ning normal operation sa subong abi hindi na siya amo na kadamo no sang concerns nga ma-receive naton. Unlike ang mga previous years nga damo gid, but subong very manageable, halos sa kadlaw daw halos pipila lang ilisipon lang gid no ang calls nga ma-receive naton, but effect man ni Ms. Con sa improvement man naton sa aton facilities. But kung kaisa kung malain ng tiyempo no kung may inclement weather abe naga-increase kita sa aton nga associates no nga mag-duty para nga masabat or madasig ang efficiency kumbaga sa aton nga trabaho is hindi maapektuhan. Yes, Miss Joy, na so may ara kita nga augmentation nga gina-ubra kung magdamo gid ang aton nga trouble calls, especially kung maglain ang panahon or may mga incidents kita. Okay, from helpline kadto kita sa aton nga system operation. Alright, so coming from our helpline, ang aton nga mga trouble calls no nga ma-receive naton, nagakadto ini siya dayon sa dashboard sang aton nga system operation. And we are so glad nga mangin kaupod subong ang head no sang aton nga system operation, si Engineer Phil Sonsa. Sir Phil, before kita mag-shoot sa mga pila ka mga palamangkotan, I'd like to ask no, ano ang role or ang papel sang system operation sa whole operation sang More Power, because we believe no nga amo ni siya ang makabig naton nga heart and soul no sa More Power. Sige, Sir Phil, take it away. Okay, Ma'am Joy. SO or ang systems operation nga tawag naton, sa ginambal mo gina got duty kami diri 24/7. But of course may shifting. May shifting. Yes. So may shifting kita no, tatlo man naka-shifts in a day, but 24/7 ang duty diri. So yung mga shift operations engineer kita nga naka-scheduled no. So ang diri sa SO, ang aton gid nga main ginatan-aw, of course ginatan-aw naton ang
condition sa aton nga mga substations. Kayong substations sa sini amo man ning ginambal nga heart sa aton nga distribution system, diri amo ning provide power sa bilog nga franchise area. Kung diin man na locate ang substation, ang iya na nga area or ang mga feeder coverage amo nang ginasupplyan niya. So from here, makita tanan na ang condition sing aton nga substation. Yes. We can control, of course, and we can monitor. So pwede naton makontrol diri ang mga breakers, no, nga ma-open or close ang feeder sa different substations nga na-locate sa bilog naton nga franchise area. Okay, also part sing aton diri nga trabaho amo ina ang mag-dispatch sing aton nga mga response team or mga line teams naton sa mga calls or sa mga tickets or work orders nga ginahatag sa aton, no? So ginambaluman gina about helpline. So sa helpline sila nang naga-receive sing mga complaints from our customers o mga concerns nila. Then kami naman na ang mag-dispatch ang team dito sa field para ma-address ang issues ng mga aton customers. Yes. Or makatuan sila or kung ma-correct kung ano man tong mayara dito nga sa complaints nila. Okay. Speaking of ticket number, ano normally ang mga ticket number nga gasulod sa aton nga dashboard nga ma-receive sa aton nga helpline? Anong mga types no of I would rather trouble calls? correct Ma'am Joy, Trouble calls bali received. may mga concerns or type of concerns or mga amo na ang mga complaints usually nga gina-cater sa atong helpline. So ina sila kita gina-categorize na naton sa non-power kag power related nga mga concerns. Can we specify ano ni siya ang non-power kag power-related concerns? Yes. Mauna kita sa non-power related concerns. So ang mga non-power related concerns sila amo ni sila ang may makita ang aton nga mga consumers nga may mga leaning pole nga tawag nila usually leaning pole or nga tawag naton nga mga sagging wires nga magaluy-luy nga wire nga nagatraverse sa ila area or mayara man ang mga vegetation concerns, no? Nga base may mga kahoy nga lapit na sa poste naton, so amo man ning ginatawag nila or may mga billing concerns usually ginatawag man na nila may mga billing concerns man, so amo na siyang those are some nga mga non-power related concerns. Meaning wala sang Wala involve interruption. o wala sang power interruption Yes, wala or wala involvement. sang brownout. Correct. Now, makadto naman kita sa power-related concerns. Magambal naman ta sa power-related concerns, amo naman yung mga concerns ng ating customers or consumers nga may power-related na nga concern or Meaning may interrupted brownout. na or may brownout sila. Now, kung non-power-related concerns na sila, mabalaan tama na kung isa lang bala katawo ang affected Or isa lang house. isa lang ka house no isa lang ka customer or madamo nga customers or ang tawag naton nga whole block na whole block no light or WBNL ang aton diri nga term. For single house naman meron man kita nga single house no light. Magkamba kita Sir Phil nga single house no light, definitely isa lang Isa na lang house. kabalay, Whole black no light, paano naton ma-distinguish ang whole black no light from feeder outage? Okay. So, ang feeder outage naman siya, mabalaan naman naton kay bilog gina nga feeder ang nag-out. Okay. No, from here sa aton nga SCADA system, no, makita ta nga ang feeder nag-activate, no, or nag-totally nag-lockout ang aton nga feeder. So, ma-consider naton nga whole feeder ang ang outage naton. Okay. For the whole block no light naman, may ara kita ginatawag nakita nila na sa poste naton. Excuse me. Ang Nga, sa mga transformer. Okay. Or may mga fuse bala nga sa lateral or sa section lang nila. Okay. So kung mag-open ina siyang protection device or ang may- ACR permi nato nga tawag ang automatic circuitry closer. Kung mag-lockout ina or mag-open or maglupok ang aton fuse dira to isolate ang portion, so multiple houses or multiple customers ang affected during that time. So amo na ma-consider naton nga whole block ang no aton light. nga concern or Okay. whole block no light nga Okay, tawag natin. so i-recap ta lang no, when we say whole black no light, meaning nagka-trouble ang isa ka transformer or ang fuse Fuse or open. ang aton nga Circuitry closers ng lockout. ang automatic circuitry closer naton, which is multiple houses ang affected. Basta involve ang damo-damo nga mga consumers, i-consider na natin as whole block no light. Okay. Alright. Kag dira ko ang next ko nga pamangkot, Sir Phil, papaano naton gina-identify ang level of prioritization sa pag-dispatch naton sang trouble calls sa mga response team naton sa field? Okay, so of course every shift may ara man kita nga response team nga naka-assign na Duty. nga naka-duty. Yes.
And mabalanta ina sa pag-prioritize no kay magbalanta nga ini nga trouble ga involve si madamo nga tao. So most likely gina-prioritize naton kay of course especially amo nang ginambaltagin ang whole block no light damo-damo ang affected nga tao, mga consumers during that time. So we prioritize no ang ina nga types ang mga trouble. Okay. So, but kung tanawon naton, if we have to be technical about it, that's only around mga 20% lang sa total naton nga mga trouble calls, no? Mostly single house, no light man. And especially subong nga gaulan-ulan or may inclement weather kita, just like last summer nag-El Nino kita, nagapa-augment kita aside from our available team, nagapa-augment kita sa mga line teams bagid, especially sa gabi nga malain ang tiyempo subong kay mag-ulan siya usually sa hapon magbundak ulan Yes. and nagapadugang kita gapa-augment kita sing additional line team aside sa nakaset nga teams naton. So going back ang aton nga level sing pag-prioritize sing aton nga mga concerns sa pag-dispatching team gina-prioritize siya sa volume or sa kadamuon sang customers naton nga affected. But of course tanan ina sila Ma'am Joy gina-consider naton as priority no. Yes. No, but ginatanaw naton kung massive ang Massive outage. ang affected. Yes, kung massive ang affected nga mga customers, dira gid kita naga-prioritize. And idugang ko no nga magambal kita nga massive or nag-open. Example lang, nag-open ang feeder, nag-open ang inang nga block. Miyara man kita nga tawag nga mga vital institution nibla nga Yes. tawag naton nga for example ang mga hospitals, Government offices, yes. or miyara last time nabalaan kita diri sa city nga manufacture si medical supplies or oxygen no Oxygen. for hospital. So na-identify na naton sa diri sa control center Identified na ang mga feeders nga ginaara dira ang location sa mga vital institutions nga ini. So kung may outage sa dira nga area amo na ang ginatanaw naton kag para ma-prioritize naton sila ini. Okay. No, so para ina siya of course hospitals nga daan very critical, so ginataga naton sang priority gid ang or gina-prioritize naton ang ina nga mga areas para mabalikan sila gilayon sing power. But of course, gusto talang hatagan man sang emphasis no nga gina-consider man natin of course ang number of hours from the time nga nag-report Yes. ang customer. Kay even nga single house knowledge siya tuod isa lang siya ang customer nga affected but madugay na nga na-receive ang call. Of course ginahatagan ni siya naton sang attention Sir Phil. Yes, of course. No. So kung sa ginhambal mo Ma'am Joy, miyara kita nga tawag nga response time, no. So subong I would say nga kita sa around 30 minutes nga during within 30 minutes makapalapitan naton or maka-respond kita gilayon sa trouble or sa tagtawag diri no. Kay from helpline mag-dispatch kami from time from time From nga the time na-receive. receive, yes, kag ang from call. time nga nag-dispatch kita kag nag-abot dito sa customer nga may concern. May concerns. So 30 minutes ang aton nga do average sa subong. So gina-consider taman na ang traffic, Yes. no? Ang traffic ang kalayoon sang customer from aton nga available nga RT during that time. But of course, miyara kita ginatawag ginagamit nga mga apps, no? Diri. May ang aton na nga mga vehicles naka-equip na sing GPS. GPS. So malocate naton kung diin sila nga area na situate during that time sa aton franchise area. So example ari di ang aton nga response team sa Mandurriao nga area subong. So kung diin da nagtawag example may concern within sa Mandurriao area, i-dispatch naton ini kay makita naton from here from the Sa consult control center ang center. location Yes. sini nga response team. So kung may concern man dito sa may Haro, ang pinakalapit naman nga makita naton diri nga location sing response team, amo naman ang aton i-deploy dito sa area. So amo na nga mapadasig naton ang aton nga pag-respond. Aside from the GPS nga may tracking na sila, matrack naton ang response team, ara kita pag ginatawag nga pole finder kag ang meter finder man nga tawag no meter listing naton. So geographically naka-geotag ina kung diin ditong location sa mga pole. So amo na kisagambal ang aton kung may nagtawag din customer gapamangkot na kisang helpline. Phone number. Nearest nga phone Yes. number. So makitaan sa poste mismo kung i-check nyo sa guha dala ang poste, may ara sing number. That's very important. No? Yes, so or That's why ang nga sa discuss natin with Miss Con kagina,
ang mga basic bala nga mga information nga kinahanglan nga i-provide as soon as possible Okay. sang customer apan nga magka-report sila sang aton para mas madasig man ang pag-locate naton sang customers Customer naton nga or mga sang trouble, no? Yes. Okay. So aside from the pole finder or pole number nga pwede nila mahatag, ang meter number malocate naman na. Yes. And recently meron kita gina-implement na sa mga bago pagiging system mo ng quantum geographical information system nga tanan nga asset naton sang ni more power nga sa feeder distribution distribution system naton, sorry, naka geotag na siya or naka-plot sa mapa. So kung example do pareho lang na sa sing Google Earth, no, nga makita na ninyo sa mga phone ninyo nga Google Map, tanan nga mga poste, tanan nga mga metro naka-layout, naka-plot na dala sa mapa, and it's easier for us to identify kung ano ang transformer nga affected, Yes. pila ang number nga customer affected dala sa transformer nga naka-connect dala. Even ang metro, balanta kung di nga exact location. So, mapadasig tapagid ang aton nga pag-respond. So, in the near future, base, hopefully, mga within 20 minutes, ara na tanong, ay na medyo ano na gina, Ma'am Joy, medyo nagamat-amat naging mata traffic sa city, but Yes. hindi na siya malayo, no, nga maubrata na sa ulihi. So, ang 20 minutes nga response time, hopefully ma-achieve naton, no? Target na. That's our target. That's our na. KPI. Okay, so Oo. right now, 30 minutes. Within 30 Hours minutes, now. more or less mga 32 minutes dala kita depende Yeah. sa location kag ang Na, kung oras. alayon, ang oras. Kay kisa may mga peak hours, let's say mga 5 to 6. So, medyo struggle, ged, no? Especially ang pag-dispatch naton kay ma-traffic. Subong sir feel because man kay tiyempo naton subong maulan, no? Masami kita nagaka-experience kung kahapon na nun sang 2 month kaulan may plus kilat paged, no? Thunderstorm. So sa side sang more power, of course we have 24/7, no, nga response team strategically positioned sa mga Lain-lain nga mga district lain-lain sa nga city. mga distrito diri sa syudad sang Iloilo. Paano naton ma-address nga kag mapadasig ang pagresponde naton kay syempre from the normal number of trouble calls, no, nga ma-receive naton in a day, in an hour, syempre ga-increase siya, no? Paano naton ini gina-manage para nga ang efficiency naton, no, diri sa more power mapabili naton. So sa ginhambal ko mga gina, may ara kita nga teams nga nanga-alat na gid or response teams nga naka-alat na gid per shift, no? Kay 3 shifts mata 24/7 ang aton nga duty. Aside from that, gina-overlap ta na sila. So ga-overlapping ang aton nga schedule para wala pag-out sing isa ka shift, May may ka-ready nagabilin na. gyapon, may na-ready Okay. gyapon nga response team. So idugang ko pagid, no, may ara kita nga quick response team. Nga Ang tawag mga mo nang gamotor. Oo. Pero affected gid sila sa Subong medyo gudlay kay tagululan, so gina-utilize na sila as response team. Kay syempre of course basa sila mo, so, hindi naton ma-utilize during rainy season gid ang QRT. But bakadugang kita sang team sa response team. Now aside from our regular response teams, may lagi kita nga gina-pa-augment amo to ginambal ko mangina, may line teams kita. No, amo na ang may mga boom truck or makita nila may mga basket na tawag, bucket truck. No. So ginagapad-augment kita sina especially sa gabi, no, nga malain ang chimpo sa gabi kisa. So gadugang kita. So not only on weekdays but on weekends nagapa-augment pa kita. So may team kita nga regular sa morning and gapa-augment kita sa gabi. Siguro, Sir Phil, last your parting message, especially sa aton mga customers, subong nga mga tiyempo, no, permiga ulan, and may mga reported kita masami nga mga isolated nga mga areas nga akabaton sa or I mean nagaka-experiencehan nila, no, ang mga unscheduled power interruption. Siguro your parting message para nga ma-manage lang ang ilang expectation, especially sa aton nga pag-response, no, sa mga trouble calls nga ma-receive naton. So us here from the control center, so 24/7 gid kami nga naga-duty dire, and may mga engineers kita per shift nga naga-monitor sing substations, and of course pag-dispatch ang aton teams sa field to address ang mga concerns sing aton nga customers, no. And also ginadugang ko lang Ma'am Joy, last na lang igali, may safety concerns pag kita nga gina-consider sa Yes. pag-dispatch, no, kung
kung inibi soon maging problema siya or magka-cause na sing power interruption, gina-prioritize tayo na. Sila Yes. mo nag-isa may mga sparking wire or may mga sometimes may mga nabungguan bisang sang vehicular accident nga na-involve ang aton nga facilities or may mga pole fire nakita naman si Summer nga Yes. nakatabo ina. So gina-prioritize ta ina sila, no? So amo na ang ginapaabot ko man sa aton customers nga rest assured 24/7 ang serbisyo, ang operation yes. naton sa More Power, and we have enough teams gid nga mag-cater sa inyong nga mga concerns, no? Ari kami din naga-monitor, no? Mapa-summer man or mapatagululan, no? Yes. And this coming rainy season, start na kita sa aton nga typhoon contingency naman, no? As And we early will as now. discuss that sa next episode. Yeah, sa next episode, aton nga no? program. So may kita nga gina-prepare na nga typhoon contingency kay para pag-abot palayo lang, no? Tani wala lang sin typhoon for this year, but if ever may alagi man ready na Ready, kita. yes. Okay, thank you Ma'am Joy. Yes, thank you so much Sir Phil sa time nga ginhatag nimo diri sa aton nga program. And gusto naton inino nga mangin topic para sa mga customers naton nga especially sa may mga concern silang ipalabot sa aton, basi matingala sila nga kadugay mag-respond or may ara matingala nga kadasig mag-respond si More Power. This is how we dispatch, no, ang mga trouble calls nga ma-receive naton diri sa control center. And as mentioned by Sir Phil kagina nga tanan nga calls, of course, ginhatagan naton sang prioridad. But of course, on top sina, may ara pagid kita, of course, nga gina-consider nga level of prioritization. Alright? Thank you so much sa mga nag-upod sa aton sa subong episode sang aton nga More Power at Your Service program. Sa mga listeners naton, viewers nga wala pa naka-download sa aton nga mobile application, ang More Power app, kadto lang kamo sa inyong nga Google Play, pangitaw nyo lang ang More Power app and download. Kag mag-enroll lang kamo sa aton sini nga mobile application para nga may ara ka mga easy access na sa mga serbisyo sang More Power dasig ang inyo nga pag-report sang outage, ma-check yung inyo nga bill kag iban pagid nga mga services. And kung ginapamangkot kamo dira kon ang reference ninyo kung paano niyo nabalaan ang More Power app, just click ang social media. Thank you so much. Ini si Joy Fantilaga at your service. Good day. Kag inyo nabatian ang More Power at Your Service. More Power at Your Service. Tubtub sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod You deserve more.